Naguba nga taytay sa Dumangas, Iloilo, bangod sang pagbaha perwisyo ang dala sa mga residente. Pagpakayo sini, posible 3-4 pa kabulan antes masuguran suno sa LGU. Ini ang gitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Kada magulan, daw ginakibang kaginatagaliog ang mga pumuluyo diri sa Barangay Bantod, Fabrika, Dumangas nga base magbaha na naman sa lugar. Pero subong, bisan pa nagasila kang adlaw kag masingkal ang init, naduga nga nagid ang ilang nga ginaagunto. Inibangod ang ini nga taytay sa barangay, naguba, tugas sang mamunog nga ulan kag pagbaha sang tinalikdan nga semana. Ang anay konkreto nga taytay subong improvise nga kawayan lang anay ang ginasugpon-sugpon para matabok-tabukan sa mga pumuluyo. Gani, ang mga pumuluyo nabudlayan na gani nga magtabok, ginakulbaan pa. Tahado ka bala mag-agida. Kung may maduso, di agi kita eh. Pero kung ay ti maduso, hindi ka kita ka pabinturar kay basi mulo ka daw. Ang kawayan niya, hindi man na mitras tanto nga okay na magabok na yung pilakadlaw. Kaya araw, mga igot na gani eh. Binder lang ti posibilidad na suli mga kalabugto na yan. Ang mga motorsiklo, wala anay ginapasugtan nga mag-agi. Kabudlay sila paninda, magtabok-tabok, yawan sila hakot. Hindi na din nila nabili ng kung gabi. Dari sa ako, mga motor nila nga single, nabili ng dinilaw. Ginpadulungan sang news team ang munisipyo sang Banwa agud magkuha sang update. Wala nagatubang sa kamera ang administrador sang Banwa apang ginpahayag sini nga ginbisitahan ni Mayor BJ Biro ng lugar sang Biyernes. Sunod sa LGU, 10 milyones pesos ang ginpain nga pondo para sa pagpatukod sang bag-o nga taytay. Ugaling, bangod gikan sa local funds sang Banwa kuhaon ng budget, ipaidalom pa ini sa bidding kag sa sulod sang 3-4 kabulan pa masuguran ang konstruksyon sang bag-o nga taytay. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento para sa GMA Regional TV Early Edition.